Sa Good Vibes, Sumaga River Cruising ang ginapaabot nga mapatuman antes magtakop ang tuig. Ini ang ginalauman nga magtibong sang turismo sa barangay. May report si Romeo Subaldo. Kung wala nagaulan, amo sinikatahom ang Sumag River sa Bacolod. Ining isa sa mga dalagko nga suba sa Bacolod City. Sinigid lamang nagpasar si Councilor Jason Villarosa, ang chairman sa Committee on Tourism, kag anay sang ang kabataan chairman sa Sumag nga ideklarar ini bilang isa sa mga tourist destination sa Bacolod. May ginpahimo ang nagligad nga administrasyon nga floating restaurant nga nagabalor sa 3.4 million pesos nga amo ang maga-cruise sa Sumag River o galing. Nagakatuktuka na ini, kagyara lang sa higad sang suba, kag wala makabiyahe. May mga balago na gani nga nagatubo sa haligi sini pero ang angkla wala makaagi gamit, bago pa ang mga motor. Sunod sa kay Villarosa, inimangod wala makapasar sa standards sa Maritime Industry Authority o kung marina kag hindi makaigo kung magtabok sa idalom sang Sumag Bridge. It has been sitting there for at least 4 years na. 4 to 3 years. Wala siya magamit? Why na siya nausar kay first of all, although wala na siya kapasar sa marina, ang specifications ang aton nga national nga it is good for water sailing. Ikaduwa, hindi siya kaigo sa aton nga bridge. Hindi siya kalusot sa bridge. Pero sunod sa kay Villarosa, nasugilano na nila ang contractor kag handa man ini nga kayuhon ang floating restaurant. Sarang sini makaakomodar sa 30 ka mga persona. Kung tigayo na maka-operate kag maga-cruise sa Sumag River, sunod sa konsihal, isa naman ini kadako nga bulig para sa pagtib-ong pagid sang turismo sang barangay. At least dugang economic growth dira sa south naton, and also to add ang tourism attractions diri sa syudad sa Bacolod. Kung you say Sumag River, daw sa bilin nga daw tarong ka nagiging suba sa Yes, Bacolod. that is I think one of the biggest, or if not the biggest, river here located in Bacolod City. Sumag River, yes. So there are still fishes nga galibot, damo pa na daga pangisda. Sa kilid sa Sumag River, may harap pagit sang esplanade nga proyekto man ni Bacolod Congressman Greg Gasataya. Pagkatingguan sa mga opisyal nga matigayon nga makadalagan ang floating restaurant sa sini nga tuig.